Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Action Radio Philippines Standard Time, las 9:47 na. Mayong gabi naman Bacolod kag Pilipinas. Welcome sa isa naman kay Edison sa inyo sa nga palatunturan. Naginabantayan kada gabi alas 9:30 top do alas 11. ANP Action Night Patrol. Dili lamang sa Easy Action Radio Bacolod. Sa sining mabulubagyohon nga panahon. Yari kita sa ika-4 nga adlaw sa bulan sa Oktubre. Sining tuwig 2021. Lunes porti temporaryo ana kita nga nagatalo sa sining nga panatunturan. Sa karan sang regular nga anchorman Action Eric Magbanwa. May importante lang nga ginahikutar kay tigid mapaiwaya si Action na Eric Magbanwa. Itanay temporaryo ang magatalo sa saring nga palatunturan. Action Night Patrol tub-tub sa tak ng alas 11. Oktubre 4, tuwig 2021 sa nasaling tara. Tuwada ka tuig nga wala na-eksperensyahan ang Mascara Festival. Diri sa Bacolod halinda tuwig 2020. Hasta subo maka-action bagunban sa pandemya. Tuban kami na sa isang mga sitwasyon hindi lamang din sa Bacolod kag Negros Occidental. Kundi sa Bugos nga Pilipinas mga ka-aksyon bagod man sa ring peligro nga dala gihapon sa nga COVID-19 pandemic. Mao kun way kun dani sa nga COVID-19 subong ang kada bulan sa Oktubre sa bula sa sunod sa Bacolod. Amo ni ginakabig nga pinakamasadya nga bulan sa kada tuig diri sa Bacolod City. Man ang downtown area at ang pila ka mga maskara site sa syudad. Punta rin nagasinigabong na bastokar sa sound system. Ang mga kiosko mga ka-action baw. Nagahod-gahod na kuntani. Pagod bansang marabodabok nga mga customer. Nagapuok na kuntani ang asuba sa ginaasal nga manok. Manang surat sa Bacolod na kilala bilang isa sang may pinakamaayo timpla nga inasal nga manok sa Bugos nga Pilipinas. Amo sa masabi ang ginadagsa sang mga dumuluong mga turista, mga foreigners nga mga ka-aksyon naton. Punta ni nagalagting na ang botilya ba? Sa mga kiosko ba nga nagbotilya nga nagahulas? Kag ang iban nga tawo kuntani bakit ang tarang nagaduling-duling ang lakat bangon man sa kahulugbon. Pero subong mga ka-aksyon, naari kita sa pizza 4 na sa bulan sa Oktubre. Atawhay pa sa Don Cagadonia. Ang sitwasyon subong sa downtown area. Nagmadamo nga lugar sa Bacolod City bangod sa pagtupa ng alas 10
Pilipinas ang tagna dugay-dugay. Ang mga tao mga kaaksyon nga wala malang sa importante na ginagawi. Kaya hindi lang emerhensya ang inyo sa nga dapat nga ang inyo sa nga padulungan. Dapat puli kamo temprano kag pahimunong nakabos inyo sa nga balay. Tangod sa kinapatuman nga curfew hours, tagasugod alas 10 ang gabi. Rog do alas 4 sang kagahon. Amo na permi ang ginapahanumdom gid sang sa nga panatunturan na action at patrol. Ulo aligmag kita mga ka-aksyon, bagod man di mayong tiyempo subong diri sa Bacolod kag Negros Occidental. May ikadusi nga bagyo nga naglaslas subong sa pungsod sang Pilipinas. Ikadusi ini nga bagyo sa mga tuig 2021. Ang ato sa mga aksyon na unit reporters nag-alerto na sa lain nga mga lugar. Sila sa nga area of jurisdiction. Sila sa nga area of responsibility. Ang News Center Action at Defensor sa magbantay man sang labing ulihing update sa mga balita nasyonal. Ang patrol ta nag-solusin ini nga lulambiyong man sa pila ka mga lugar diri sa Bacolod City. Ang mga lugar nga permi ginabisitahan sang baha kon magbubuang ulan. Ang bagyo Lani mga kaaksyon nagadala subong sang hindi bayo nga panyampo diri sa Negros Occidental kag sunod sa Bacolod kag madamot pa nga lugar sa pungsod sang Pilipinas. Kag sa update mga kaaksyon sa nga pag-asa, ay ara sila mga kaaksyon nga update. Ang latest na kuha naton ang alas 8 ang takna sa mga gabi. May ara sang na-experiensyahan nga pagkatupa sa ulan sa madamo nga mga lugar sa Western Visayas. Ilakip dira ang Negros Occidental. Amo man to na-experiensyahan ho nga tiyempo sa Mimaropa. May ara man sang pag-ulan nga nagatupa dito. Calabarzon, Bicol Region, Mindanao, at ang iban pa nga mga lugar sa Visayas. May madamo-damong ang mga lugar mga kaaksyon nga napaidalom sa gihapon sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Yara 11 ka mga lugar mga kaaksyon sa Pilipinas ang napaidalom sa Wind Signal na number 1. Kainasa nga alas 5 nga update nga nakuha naton. 14 pa rin as of 8 p.m. sa mga gabi. Buwan-buwan na nag-11 na lamang. Ang tropical depression nga si Lani sa nasalintan ay kadusi ini nga bagyo sa Pilipinas sa buong 2021. Ara nagalabay sa Panay nagalabay ini sa kagabi pa lang sa Panay Gulf. Ina-expectar mga kaaksyon nga mag-landfall siya sa ikapito ka beses sa Panay Island. Kaya muling 8 p.m. nga severe weather bulletin. Naging pag-asa, kining si Lani ulihing nga nasiplatan sa coastal waters ang San Joaquin, Iloilo. Mga alas 7 takna sa mga gabiho. May ara sang puwersa nga 45 km per ora malapit sa sentro. May pagmulabala madlos tubtob 55 km per ora. Ang may ara sa ginatawag na central pressure. May pila ka mga napaidalom sa number 1. Wind signal number 1. Hindi gid man tanto kololbaan kay hindi gid man ka tantok Baskoga. Anya sa nga porsa basta mag wind signal number 1. Pero dapat naman ipreparahan. Sa area sang Luzon mga kaaksyon, number 1, southern portion sa Romblon, southern portion sa Oriental Mindoro, southern portion sa Occidental Mindoro, northern portion sa Palawan. Dili naman sa bahin sang Visayas mga kaaksyon, number 1 man, signal number 1 man, Capiz, Aklan, Antique, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, northern kag central portion sa Negros Oriental, central kag northern Negros sang Negros Oriental.
dabo-dabo na ang mga lugar basta masiling kita sentral kag northern portion sa nga Negros Oriental kapid nga probinsya ta. Ara ng Bae City, Mabinay, Syudad Sambayawan, Basay, City of Tanhay, Manhuyod, Bindoy, Ayungon, Tayasan, ang Himalalod, La Libertad, ang Syudad sang Ihulngan, ang Valle Hermoso kag Syudad sang Canlaon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Pantayan tama ka-aksyon ang ulihin naman nga update ay ipagawa sa nga Pag-asa alas 11 sang gabi ka mantiyan mo ng schedule sa papagawa nila sa ilang sa weather advisory mo. Alas 5, alas 8, kay alas 11. Sa gihapon aligmat, alerto, kang pangamuyo. Ako na ato sa ring pan tapat. Ilang COVID-19 ato sa ring halungan kundi halungan taman. Ang lakad sa panahon na binako mayara sang lain nga tiyempo kon bagyo nga nagasulod sa ato sa ring area of responsibility sa Philippine Area of Responsibility. Naro ba mga balita nga dapat ato sa ring pagatutukan sa buong gabi? Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang sa lokal nga balita mga ka-aksyon, halong Bacolod. Halong kita hindi lang sa COVID-19, hindi lang sa Bagyo Lani. Kundi halong magkita sa pagbiyahe sa dalan, bisan pa nga nagapanglakaton sa dalan. Bisan pa nga nagapulo pang lihid lamang kita sa dalan. Bisan pa nga nagatabog kita sa dalan. Nagamaniho man sa salakyan o kung nagasakay sa salakyan. Halong gid. Tangod sa buong labang gabi mga ka-aksyon, ay aksidente nga nagluntar sa may dalan sa Burgos Extension, Barangay Estefania, Bacolod. May mga pilason to mga ka-aksyon. Ang paghalong dapat triplehon tagid. Tangod sa kadanlog sa nga pilas sa mga alagyan subong, dalay na sa pagtupa sa ulan. Mayara sa pagtupa ang ulan nga pugtak-pugtak. Aling kainat temprano pa. Mayara nga dabo-dabo lang, mayara nga tulotalit hika may arakon ka isa. Nga nagabundak sa golpeada la. Alas 9:59, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang iban sa mga nagatuyo sa pagkandidato sa 2021 nga eleksyon. Ang kalabanan sila nagtulog temprano pa. Sabi na ang mag-file sang ila sa kandidatura. Buwas nga adlaw sa bahin sang Comelec Bacolod. Para mo nang ginabantayan sang kalabanan mong pizza 5 sa Oktobre. Kag ang pizza 6 sang sedeng bulan. Ay inopdanay sa pag-file sang ila sa kandidatura. Ang duwa ka grupo nga mo ning ginalantaw kag ginalauman. Nga may masingking ang enkwentruhan ay ang bantayan ay ara bagod man sang paglukso-lukso sang iban. Alin sa piyak nga grupo lukso sa piyak. Ang pagsungguran ay lainaybot ara gina. Ang iba nagasiling nga okay lang ba papatihan yung tao sa Bacolod. Kaya ko siling uway ka mo sang balatyagon kay ang lain bot ara gina gali ka manti professional ang kalabanan eh. Nga naga-file sang ila sa kandidatura, hindi mo na magpahalata ang naglain bot nila. Ang inatumod tadi mga ka-aksyon, tiining apat ka mga kalyado sang local political organization o kung local political group nga Grupo Progreso. Kundi may apat ka mga naglumpat, nagsaylo sa iban nga barko, nagsaylo sa piyak nga grupo. Nagsayo na sa local political organization o kung group man nga Team Asenso. Yamot ko na ng plastadas ni ano bintaha sa ila o kung disbintaha. Ang sabat hindi halin sa ila kuning sabat ba halin sa mga botante sa syudad sa Bacolod. May ibang drama ka-aksyon nga nagasakay lang sa daloy mo.
Way sang hinulsulanay sa ulihi ha. Ay managalain baya ang habiyog sang pamulitika diri sa may syudad sa Bacolod. Subong nga araw lang kita sa filing sa nga COC. Nagalain ang habiyog mga ka-aksyon kung time na sang papangampanya ag sa time mismo sa eleksyon, adlaw mismo sa eleksyon. Amo na yang abilidad diri sang mga taga Bacolod mo. Ang importante diri mga ka-aksyon, botan ta lang spensar ta. Na hindi ta pag hindi kita magpadala sa salakbo sa ato sa nga balatyagon. Kuno kalma lang. Magpadala ka mo sa kainit sang pinsa kang ulo nyo. Kasi kung suyaan ka mo sa tao, kapaglas ay pamabutante sa inyo. Kaya mo na, boss, nga adlaw maka-aksyon aga, way man gipalayag ang oras. Kung anong nga oras, mag-file sa bahin sang COC sa Comelec Bacolod ang mga katapo, no, sang Team Asenso. Kaya na pamunuan ni former Congressman 3rd District Congressman Albi Benitez. Mapapili mayor sa Bacolod City, buwas ma-file na sa sang kandidatura niya. Kaya sa running mate mga ka-aksyon, tiya mo ng isa sang kalyado sa to sang Grupo Progreso sa idalaw naman ni incumbent Mayor Bing Leonardia, former Councilor Cesar Distrito. Ang incumbent councilor man nga distrito man subong, simple distrito, siyempre ara si former councilor Cesar Distrito sa Tiam Asenso. Siyempre upod man ang isa pa ka distrito, para nga lang isa lang ila sa nga linyada. Ang isa man nga naglumpot na ka-aksyon sa Tiam Asenso ni Albi Benitez, amo si incumbent councilor Bartolome Conbart Orula. Ang isa pa gid mga ka-aksyon, unang nagsaylo sa Team Asenso, si incumbent councilor man sa Bacolod City, Al Espino. Nagara naman sa grupo ng Team Asenso ni Benitez, si Anay Konsihal, Anay Bacolod Councilor, Atty. Sonia Verdeflor. Kung isip-isipon ta, 4 gid ang nagsaylo sa piyak na barko. Kung ako maglanto mga ka-aksyon, balbalanay, giniya. Naman kay mas bulubintaha dari sa Bacolod City kung magpapili ka sa kada eleksyon nga may ngalan ka nga daan, ginatawag nga na yung recall bla. Hindi na bulayan ang mga tao, mga botante sa pagkilalaw sa inyo. Hindi na mga nagsalaylo, may mga ngalan niri. Sa magkasiling kita nga mas puno pag-on nga po na. Pero balantayan, dire ko balan ng pektos rin sa pagkasaylo nila sa Team Asenso halin sa Grupo Progreso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Sa nagpamangkot, drama ka-aksyon, sa nagpadala sa mensahe, dali nagka-question kung nakanday sino ang kandidato sa pagkakonsihal ni Bacolod City mayoralty candidate, Boss Panisa ba pwede matawagin nga kandidato kay buwas pa sa ma-file si OC. Hindi ta pa ni mapalayag kay mantiway pa magka-file si OC ang mga kandidato sa pagkakonsihal. Way pagani mabalaan ko balado sigid kung kulo kompleto gid ang line-up. Buwas na lang parang at least official gibla. Makita tang ila sa nga pag-fill up sa ila sa nga si OC. Although nga mayara sa ngalan nga ginuwa sa social media. Pero inangalan pala na. Para ba lang di pa na 100% nga mo na ginang ila sa ring papilian ay why pagani maka-file sa COC. Palanta na boss, aga monitor lang mo diri sa DYZ Action Radyo Bacolod. Kasi may isa kang alam lang sadto why batia kag kwaon bla. At kung sino naman sa October 6 October 6 siya ma-file ang mga kandidato si dalom sa Grupo Progreso mo. Ang kinapamunuan ni incumbent Mayor Bing Leonardia. Di ara naman running mate niya sa gyapon si incumbent Vice Mayor Elcid Familiaran. Nag-ambot kon may kongresista. Kamante incumbent congressman nga si Greg Sataya.
Ngara sa Grupo Progreso, nagbutang sa iya sa dikagulingon sa tunga-tunga. Nag-neutral sa. No? Nag-neutral sa pamangkot kung Grupo Progreso siya or Tema Senso. Grupo Progreso or Tema Senso. Ara sigari sa taya sa or tunga-tunga. Ang inalubugan sa pinsar sa Bacolod doon subong pag-abot bala sang time sang kampanya. Di bla kung may grupo ka mag-action, may local political group ka, may magkampanya, tingog ka muna. Hindiin mo pod kampanya si Gasataya mag-abo na. Mabulabudlay nga mga kampanya si Gasataya nga nag-isahanon lang siya, no way of dan grupo. Lunes, Grupo Progreso sumaapod. Martes, Tema Senso sumaapod. Muna matabo sa ulihin. Amo na ginabantayan daw. At wala para piho kumala si Greg Gasataya lamang ang mag-file sang kandidatura bilang kongresista sa 2020 election diri sa Bacolod. Kaya kung hindi magbutang ang Grupo Progreso, hindi man pagpakontrahan sang Tema Senso, kiina na hambal na ni former Congressman Albi Benitez ng ila sa ding grupo nga Tema Senso, hindi iya magpakontra no, sa kag Greg Sataya nga una na yang nag-file sa kandidatura ya bilang re-electionist congressman sa Bacolod City Lone District. Kaina sang aga hambal kay na ni Benitez, hindi kayo mapakontra kay Gasataya. Ang Grupo Progreso ay hana mo man ang himuon nila. Hindi man nila pagpakontrahan si Congressman Greg Sataya. Kasi kung may magtuhaw nga lan sa ulihi, bila nga mapakontra kay Sataya, ho? Wala ba lang tayo malawig-lawig pa na hasta pa ni sa Biyernes, mga ka-aksyon, ho? Hasta pa ni sa 4:50 Mutlangkon until 7 p.m. Basta Oktubre 8 mga ka-aksyon, Oktubre 8 ang filing sang COC sa Bacolod kag Negros Occidental kag sa Bugos nga Pilipinas. Iyang ginabantayan man sa bahin sa probinsya nga level ho kay na dito ga standby kita sa bahin sang Comelec Provincial Office. Andera ang Comelec Provincial Office temporaryo nga nag-opisina sa Social Hall mo sa ikaduway nga padalgan sa Provincial Capitol Building. Kay na nag-standby tato, ginahulat na ko bala mayara sa mga-file ng kandidaturya bilang gobernador sa Negros Occidental. Punan ng daway gidhaw. May buwas pa, Tuesday. Kung may mga kontragid man sa incumbent governor na si Bong Lacson. Muna ang ginahulat sang kalabanan man sa probinsya nga level. Mabala si former city administrator kag former Bacolod City Congressman Atty. John Rola nag-file sang kandidatura ya bilang gobernador sang Negros Occidental. Kalibog pa ni Gorong pinsar ni former Congressman Rola. Kay ara sa kabayo sa PDP laban, ruling political party ng PDP laban mo. Kusi faction o kung kusi wing. PDP laban niya nga grupo ni Presidente Rodrigo Duterte kag Energy Secretary Alfonso Cusi. Si ara da si former Congressman Atty. John Orula. Kung may mag-file ka mga ka-action na gadala ka sa isa ka national political party, national man o kung local, ang opisyal sa ng partido na amo na ang mapirma sang imo sirip, dapat mayara sa ganatawag nga kona Certificate of Nominations and Acceptance para mangin legal ang imo sa nga pagkandidato sa idalom sa sinang partido. Kung wais ang kuna si Orula, hindi sa maka-file sa idalom sang PDP laban nga National Political Party. Mag-file sa karon goya independent candidate. Isa ro perma blasang kuna dari sa Negros Occidental kag gasunod sa Bacolod sa PDP laban Cusi Wing. May sa iban kundi si former Congressman Albi Benitez. Si former Congressman Benitez, suportado niya ang kandidatura
ni incumbent Governor Bong Lacson. Makalilibog hindi. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Makalilibog hindi. Makalilibog gid para kay Attorney Jan Orula. Alas 10:11, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Angin padala nga mensahe ni Milail Oligo. Ang ngalan ng amo na way na dugay na nadula. Amo na nga way na sa ka-file governor. Ato na sa piyak. Way na dugay na siya. Okay, kung nara na sa dasi na sa mag-file. Kay kapila ko na mag-istorya sila sa kumilag sa unay. Tang nag-start ang filing. Alas 10:12, aberi balaon naton sa ato sa mga maka-action gabariton dara sa live stream. Or pwede ka magkapadala sa inyo sa mga mensahe. Dili sa ato sa mga text hotline 0963-7570874. Kung kamustang lakasan tiyempo sa inyo dara sa bong ginaistaran, sa inyo sa bong ginahamtangan, sa mga banwa kaksyudad partikular diri sa Negros Occidental. Aber kamusta ulan sa inyo daaway kaysa makulong subong. Nagtinong-tinong ang tiyempo di don't know kung nagatupa sa mga ulan. Ipanaunta ang observation report sa patrol with Action Jan Diaz. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Jan, kamusta makulong subong? Please come in. Ang manok ni San Pedro mo rin tayo nabatan sa subong nga kanta, no? Oo. Lugod na ni Tani. Gapuro practice na sila Tani sa mga barangay. Naman. At si Katie Mascara na Tani mo, Tani, oo. Ano na kay amo ni subong ba din na matamat na ni sa Tani, bila plus star. Traffic na ni Tani. Iba na mga hotel ni mga punuan na ni. Oo. Galing kay subong puno sa COVID patient. Amo nang kinalain niya sinadara, no? Kay subong gabi, libot-libot kami Action Mar. Pagkat doon mo sa mga kay mga hotel, trabahan yung magiging pang dulong ng mga pasyente. Amo na subong yang pinasahi, dira. Wala na suksok maskara, suksok nila PPE. Costume man Japon na. Pero tani doon hindi na, no? Oo, damo aksyon dyan mga hotels Ngati, napasugot man ang nagadubala nga kabito na lang aksyon dyan. Tiniran sang COVID positive. Kaya tibay, why na ang hospital permi po na aksyon na dyan mo? Mga di pasalamatan. May mga hotel owners balakag manager nga nagapasugot na malang. Masugot na sila kay temporarily naman na pagtiner nila. Yung sila ko sa mga hotel kaksyon na pila naman nakadlaw mo na pang tiner dala. Pero kung mga cases balang severe na gayad, usually wala na sa hotel nila ginapatiner Ano lang nila sa hotel yung mga mild cases, mild symptoms ang bala kung na symptomatic pwede ka na kung puno ng mga quarantine facility na hindi ka gusto magpa-hospital Action Mar, pwede ka na katunay tinetiner. Pero kung ikaw yung imo symptoma kag severe lala na gidya, hospital ka kinang nanon niya. Hindi pwede ka tinetiner Action Mar sa mga hotel kay gamudlay, no? Delikado para si mga sitwasyon. Magandang gabi, bayan. Magandang gabi sa tutunan ng mga ka-aksyon. Madurudanlog ang Delano, may nagtugaplak na naman yung silakyan dito sa may, yung dumping ang simbahan, dabla sa may Granada, laptakad to Action Mar. Nalapit sa Rolling Hills, bala may simbahan na damong, bilang ito sa tunga-tunga, doon sa highway, nasang Burgos. Madugaplak kung may nabungguan na ito nga motor kag tricycle. Amo to kay na, Estefania, Burgos Extension. Burgos Extension, lapit lang dito sa Rolling Hills, dabla. Kung paano may simbahan, nakadakolo na, nang ginidiyo pinalang kami, cross ng Kalayon. May binungguan na ito yung motor kag tricycle. Ito kinagkurog Action Mar ang driver ka tricycle, bla. Sus. Pwede nagkukulbaan ng tao, magulpihan, tapos involvado sa aksidente. At may realidad na matustatay, ano ba yung mga tawag nila sa English? Chill? Buto nga kurog sa Action Mar, bangod sa kakulba. Ay, delikado na. No? Dapat sa mga nagabiyahe, kondisyon dapat ang lawas mo. No? Hindi ka dapat magalipatuga-tuga biyahe kung do hindi mayo mo kondisyon na kalalabot ng mungguan sa kina, do hindi to namin iyang ikay lawas siguro Action Mar matuging kurog sa plus pagid nga nagaulan kay na nga kay na kasi subong nagutaw na
Pwede ka na next makapuli, pwede ka na nakaplakat. Hindi ka na mamasa ang ulan, no? Kay hulot ang ulan. Wala na gadya. Linong na ang palibot ng syudad. Wala na nag-ulan. Namin na ng tulog sa iba natin yung mga kaaksyon. Pwede na sila katulog-tulog. Pwede na sila kaaksyon mga kapulo pa huway-huway. Kahit nami ang panahon. Pero hindi lang mag-aligmat ng Japon. Hindi na ito matakta na nakas ng panahon. Kaya medyo magulo-gulo-umon sa Japon ng kalangitan. Ang mga kaaksyon. Naduludanlog ang dalanon sa mga motorista. Dara, nga nagbiyahe, patutog sila nga gabi. Hinay lang. Sa mga padalagan para likawal kita sa nanong mga aksidente sa dalanon mga kaaksyon. Libot-libot kami ni Papang sa sunod kang Bacolod. May nakita na ko aksyon may nga mga gurugag, may nga tarpaulin, no? Ang iban lang nga nagaplano, guro magpapili. Lokal, amat-amat nagapangbutang sa mga tiyanggi. Why lang yung vote, no, nga ngalan. May ara lang yung mga tarpaulin nga gurugag may, mga 2 feet lang anay, 2 feet by 1, 2 by 1, no? May importante may tsura, kag may pangalan. Kita ko gidya. Mga tiyanggi kalabanan sa puntarya nila, no? Managuro mga strategiya sa iban. Anyway, wala naman reaction mo, Ang ginatawag na nilang premature campaigning, daway na nasubong, Tiban guro nagaplupas tayo sa lokal niya sa Bacolod. Do kalabanan ka makita dari kongresis, konsihal, mapili konsihal, gapulo babatsag, kaya magila do baguhanon sila, mabatsag-batsag tanay ni, kay tay para mabalaan na ton kung dumayong lakat na ton, tay diretso, pero kung lang, tay puro pundo, kag magpahuay-huay, kay amo ginawang kakso, ang lakat sang panahon. Kaya libot-libot kasi Bacolod, may araman mga pang-nasyonal. Ari, may sagin niya ka-nasyonal, lapad-lapad ng nasyonal at pulin niya, no? So, hindi na may gurumaro, doon yan na may karatula, wala ka-proyekto, isang gobyerno, na wala nga wala kalapad. Lapad-lapad na ginis, sa mga bangga-bangga, makita mo na ni. Bisan ka sa mga Center Island, may mga karatula naman sila, nga ginapang botang, hari, yung mga tao, ng temprano, pag isla, pabalo-balo na sila. May mga billboard na gani, May isa na ko nga nakita nga billboard, Barangay Mandalagan, nga area Dampe, duwa to yung galing kataho, tupaday islaya, pero national figure. Local do, wala pa mo sila nga mga karatula, nga dudulag ko, halong Bacolod, pero kita mo din. Halong Bacolod, Barangay, Ang makita mo din sa syudad sa Bacolod, nga madurudlag ko, nga tarpaulin na. Bisan na, manadalang yan, si Japon Libot sa nga Iban Action Man. Kita ko sa isaan, kinaging update, kitulang nasyonal, damo papili presidente, no? Iban, guro, hindi mo na guro pagbabato, nasa Cobele, kayo doon, ano pa na yung assessment na, di ba nila? May panawag na Noe Sans candidate. So, lang tawag na dason. Panago lang gana, ibang akson na dyan nga tayo kumilik, pagkakita nila, ari naman sa ho. Dibla? Nauya na magbungat daw sa taga kumilik, kumambal naman na, ibang guro ka, gatalik, karot-karot bla, ari naman sa ho. Ang iba nang sa terminolohiya, bala sa mga lokal, ang sabad-sabad. Galing kayo man mo na only the Philippines na gani asundan gani ho. Ti kada eleksyon amo na lang na permi katabo sa Pilipinas di. Gali kiti way kay may mo kay gusto na mapili kabalo kapugal na nila mong may bili sila magdako ila mga kabataan. Ilang mga apo ba lang way kay sako nyo toy. Papili kay presidente sa una. Nan. Mo gina. Diba? Bisan sa mo matikal, lakat kas bangga be. Yung magtikal bla sa akon bla kay kagi kaya papili presidente. Bisan sa lokal ara na. Mayor. May ara na. Bala dyan nga hindi sa mga daog, basta importante nga lanyar ara sa kandidato sa pagkamuna. Gani. Maglagaw to sa sakto na. Nakadaragan ko na ya kwanto, muna bla. Pwede kikastorya si mga bata sa uli, sa mga apo bla. Galing kay ang papel, ang ink action dyan, ang ginagasto na kwarta na sa gobyerno. Ginagastuhan action dyan na. Tinugon pa sa space mo, Gani mahal ba? na Ang National Printing Office, sa mga problema, kay damo sila nga mga personnel action dyan to nga nag-positive sa COVID-19. Di ba si magkulang papel bla? Paano na nila na obrahon?
Sige. Mga presence candidate nga ini, i-assess naman sila sa COMELEC Oh, sa Hindi laon. pa niya mo gining listahan Kay do Oo. November may substitution pa. Oh, until November 15. Oo, damo pa na masubstitute. Duryara na iban na. May masubstitute kinadaw, bisan labos ba to? May ara kina masubstitute, lata-lata nyo lang. Kay lawig-lawig pa niya gadaan, damo pa niya. Sang Birnes, di ba, ako to nagbulos sa mo sa Capitol. Nakita ko to ganing mga baguanon, gibla nga daw wala grupo. Pero mapalgid dyan kandidatura mo. Oo. Pwede lang man gali, no? Oo. Pwede lang magaling ka palapit ka gusto mo mag-file, pwede ka dyan ba sa kompleto ang requirements mo? Timing nga lang to be hiwag sa requirements gulang yung requirements mo. Oo. Pero may ara na siya yung certificate of candidacy kasi may mga gamay na sa mga kulang lang yung galing. Kung na dayon to bantog dito sa mong kay first day, makon mo may kontra dayon. Huwag ginalauman na kontra, nagbuhulot gulpe Oo. sa probinsya to, ang level. Dapat may pinasahik action dyan nga platform of government para nga at least catch bla kapag kuha atensyon sa mga tao. Pero sa to sa nag-file kandidato bla bilang vice presidente, di ba? Siyang pinakasikat subong nga kandidato sa pagka-vice presidente atong istorya sa ihi bla. Kag Casillas bla. Di ba? Ano siya yung ginahambalan mo? Kiti bantog niya kag ilabi na kon social media subong bisan ano kambal away aragin man mo lapit gidaw po mo social media Moy kay malipay tao si mo kay masikat kay gidya ko bantog kag gida. Bisan tinalanda ka boto bali lang testing ka lang man mong no. Pero titay ban seryoso gini nga pinili ay dapat no. Bantayan gid kung sino gid dapat ang botohon action mar. Lawig pa niya. Asa pa sa October 8 ang filing, so damo-damo pa rin bantay dito sa Corbading kung ano gining matabo sa uli sa pinakaling adlaw action ma. Damo rin naka-file. Ama ginalawman nga mapabla do wala pag itsumong kapulo pabatsag mo ulat-ulat na sila guro kung saan og sila tawgon sa ilang kapisan nga magkadto sa mga COMELEC offices action ma doon. Ban guro ga hulat kun sa tawgon para may daw-on. Amo nagle. Abi ko ang iban ko ulat, diba? Si opo na ako lang ang iban para di makapreparar man dayo. Amo nang ginabra, iba mo bulubatsag, bulabantay. Dahil man tayo, tabi ko na naguhulag, tabi isang pangontrabyo. Lantaon da ko na notong desisyon, kung magdesisyon sa ti amo gini. Pwede mo ko di ka adjust gamay, iso-iso ko di gamay, kido lang alang ikuribiguro, no? Kaya una-una ko talaga na yung iba naman, sa tanan doon lang papili, file na kamo, ano po ginaulat nyo, pawalaw nyo na sa tao, total, ma-eleksyon na Japon na sa 2022. Magiging iba ito nag-una, desisyon na nila, kag desidido, nag-isla papili aksyon na Marlon. Karon na gabi sa patrol, diri sa area sa Loriaga, Cagaroneta, kita-kita may mga taxi pa. Kung wala lagi jeep, may taxi Magulgasto ka lang galing, tipo, basta importante, kapuli ka sang tawhay, sulhay ang buhay, wala sang nanuman nga peligro mga ka-aksyon. Buti subo-subo matong duha ka mga suicide incident na tabo kagabi, barangay Alihis ke barangay 1 action ma. Ang barangay 1 to problema to do isa lang to nila paghigugma bala. Nangimon action ma. Amo ginang mong depression, problema personal pinamilya. Tikog is kaluluoy gid sang mga biktima sinidri aksyon na mar. Sa tumang aksyon na paramdaman gid sang gusto kis maghimo sa tikang para malikaw kita sa amo man ni nga mga kaso aksyon mga ka-aksyon. Okay? So far mo na pinakaling sitwasyon sa palibot sa sunod sang Bacolod subong nga gabi mga ka-aksyon. Sa totoo nga mga ka-aksyon tandaan nga isa sa marason sa pagduga sa baratian sa tunlawas sa mga paguyang o kunang pagnubo sang aton immune function ang mahigko ako lang tagang hindi regularong pagpagwa sa higko sa tunlawas ini man may dako nga
Basta patrolang taglibot sa Bacolod Action Van Diaz. Una sa bateria sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Aksyon! Night Patrol 54! Sa oras ng alas 10:27 mga kaaksyon, sa sarigid ng materiaon si Presidente Rodrigo Duterte, kaya naman sa ginatawag address to the nation. Naka-live sa bumpagi sa PTV4 mga kaaksyon. Update sa gihapon sa COVID-19. Ang ginaistorya niya dito sa Malacanang, ang pila ka mga cabinet members nga mayara sang dako nga papel sa COVID response ang gobyerno sang Pilipinas. Sige, dugay-dugay base kung matamatian taman bahin lang sang iya sa nga pagpalayag kasi Galvez pa lang sa mga nagapresentar sang datos ho. No? Kasaligid ng mga tariyon. Kay kubarita man ni Mo Veras dira sa may barangay Tangob ga monitor sa sanigid yung materion. Mayong kabilanda kag sa family Mo Veras. Ano sa nga pagmonitor. Alas 10:28 Action Radio Philippines Standard Time. Sa ato sa nga pagpanambalik mga ka-aksyon ato na balaon detalye sa mga balita. Sa ato sa nga mga aksyon na unit reporters Action Night Patrol magabalik. Pagkatapos kailangan sa Las 10:28. This portion is... Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapala. Okay, sa ato sa nga pagkakanalisa sa gabaritor sa live stream Elizabeth Malak Gamala, thank you. Rofi Libran, salamat gid. Precious Heart, good evening. Axo Radio watching live from Riyadh, Saudi Arabia. Dennis Nuestro, good evening. Axomar, kag sa Woodfire, Bacolod Cafe. Lilia Mansiba. Okay, mayong gabi. Diding Aluamiento, salamat gid sa pag-monitor. Milail Oligo Raman, Alfredo Rico Jr., good evening. Tamiao Leog, Vanessa Starmbeyo, Jinky Dialagdon, Gagnual Amar, Alex Montesa from Milail Oligo. Okay. Jinky Dialagdon, mayong gabi, Aksumalon, Mr. Biboy Villasor, Starmeyo, Andok Mat Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milail Oligo, and sa taran sa nga family. Sa barangay Pananon DSB, salamat gid. Arizona, USA, from Arizona, USA. Thank you. Si Celia Nicor, mayong gabi from San Enrique, Negros Occidental. Maria Teresa Hofilenia, good evening. Naneth Liboon Alcon, good evening. Mayo lang sa niyang papamati kuno sa Alcon family sa barangay Kalumangan, Bago Sali. Rose Cesar, good evening. Axomar, great lang, kugali. Sa bana kong nagmaniho subong sa salakyan nga si Regan halong lang sa pagmaniho pauli. Salamat Axomar. Rose Cesar, gali nga asawa ya. Thanks, God bless. Joel Aligato Jimenea, good PM Axo Marlon watching live from Estefania Cityville. Keep safe, always, God bless. Nida Beliote Olarte, good evening from Bahrain. Jacqueline Marinho, good evening, Bacolod. Jerry Limaco, good evening Axo Marlon, mo dito kami from Totong Felesa. Arlo Barbarano Malinaw, good evening, sir, check attendance lang. Lorna Diligencia, good evening everyone. Fred Ninia, good evening. Danny Disiot, good evening. Martin Aliling, Elizabeth Hill Bolingo Gaton. Good evening, Action Marlon. Okay, Milay Oligo, salamat gid. Sang una si, why na nisa? No? Si Herman, why na na? Lorna Diligencia, salamat. Russell Gomez, Leonilo Coligado, Inday Blaza, mayong gabi. Josie Lynn, good evening. Ariko, monitor sa barangay Sumag, hello. Salamat kid. Si Car Elie. Araman si
Danny Pornes Salamante from Dallas, Texas. Ronald Vesera, great lang di asawa ko nga si Joliet sa East Home 2. Sir, salamat gid. Okay. Lito si Condes, mayong gabi action mga watching from Riyadh, Saudi Arabia. Sige, ang iban balikan taraman tugay-tugay. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolon yun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Nasa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Pabalik sa ato sa ring pagpakalagat sa aksyon at patrol las 10:41 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ibalon tala maka-aksyon ang balita sa ato sa ring mga aksyon na unit reporters. Unaon ta sa aksyon Roger Gotel sa bayan sang Northern Negros. Tapos tahon tabi ang sitwasyon sang panahon dara sa may Northern Negros, partikularmente sa sudad sang Cadiz. Si Presidente Rodrigo Duterte sa nga matalion sa Rasalentara nagapatagaon sang pag sinapol sa mga miyembro sa gabinete niya angot sa COVID-19 response.
Alay kay medyo daw subo-subo ang nawong subong ni Presidente Rodrigo Duterte. Ho? Mga alas 10 nag-umpisa ni mag-aksyon ang yesterday pabalong-pulong. Ho? Arin ang report ni Aksyon, Roger Gotob sa mga triyon. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon, Roger, kamusta ang surat sangkade sa buong mayong gabi, please, Kevin? Yes, Action Marlon, sa mga balita na ito, Director Marlon, sinasang kandis. Boss Action Marlon, narin na yun ako, tuloy kami narang nakaschedule Action Marlon nga vaccination bala. There is mga sinasang kandis sa Marlon para sa October 5, buwas. Walk-in, ini Action Marlon, walk-in. Invite din ang mga gusto magbabaksin 18 katuig pataas sa edad sa Cadiz Arena. First dose sang Pfizer. Pfizer, may hindi kayo mo gusto sa iban din. Pfizer, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon. Dason, pagka mga 700 slot ini Malon. Kag may ara man nga ipatigayon 300 slot naman sa may Barangay Daga Covered Court. Barangay Daga Covered Court ipatigayon man in may bless nga area. So ga-invite kita tanan. Gina-invite kita tanan so pa sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez nga i-encourage nga in-encourage nito na magpamaksina tungkol kay Puerto Nagin ka budlay Action Marlon kag daw galala sa mga sitwasyon man mga 183 na ang kabilugan sa sunod sa Cadiz sa bahin sang active nga kaso Action Marlon. Now sa mga police report naman may napuno tanan ka mga persona diyo nga nagkalakpan. Bangod kay ni sila ang naghalaya ka pusoy kag tungit sa destinado kag subject nga pagpasakaan man ng kaso. Ini ang operation ginpatigayon mga alas 5 pasado ang takla sang hapon. Kag ang ginpangdakop sa mga katapos sa kapulisan una diri mo si Jessa Morillo 24 anyos si edad dalaga pa. Ikadua si ini si Perle Devcota 41 anyos si edad babayi man ni. Ay katatlo Elizabeth Sante 53 anyos si edad. Ikaapat si Pamela Gusi Villanueva, 44 anyos sa edad, may bana man. Kag ini sila sa isa ka table nga nagahampang sang Pusoy Dos. Ang ini nga mga persona lonsay ini mga residente. Sang lonsay mga residente sa Marlon diri sa may bahin sang residente sa Hacienda Pag-asa, Barangay Luna. Kag nag-report ang mga katawhan dira sa kapulisan ng mga tao dira sa Puerto kuno ang inang pangalan sa tungit sa Pusoy sa sinang area. Ang ikalima ginakop mo ni si Ana Mili Morillo, 44 anyos sa edad. May bana man ni Kanom Fernando Sante Gregorio, 41 anyos sa edad. Si Enriquita Cuyos, ini siya 65 anyos ng edad. Gindakop man ang isa ka si Arnold Navales, 40 anyos ng edad. Sino pa si Rodelia Morillo y Espinosa, 69 anyos. Kag ang ikapulo amo ini si Roelito Sante, 58 anyos. Pero sa report kay isa naman ini ka lamisa nga nagampang kang puso, gampang sang tungit. So nakuha sa ila ang duha ka set sa baraha, nakuha man ang
pila na ang bit money nga sa rin Action Marlon ang nakuha sinisila daw mga 58 pesos nga kwarta kag ang ila karon nga custody diri sa City Custody Facility kag subject sila nga pasagal sa kaso sa pagbaylar sang Presidential Decree number 16 Oto. Sa update sa filing sa COC Action Marlon at why pagin may nagdugang kay na may nagdugang lang isa ang isa ka naperde ba ito kapitan sa barangay Zone 5 si Bibong Disuyo nagdugang siya bilang city councilor at independent so may 12 na di ka city councilor kag may ara nga isa ka mayor incumbent isa ka vice mayor incumbent ang nag-file sa COC sa may COMELEC sa siyudad ng Cadiz Action Marlon. So para mo na ito ang report, balita, informasyon. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Guti report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Aksyon! Night Patrol! News Report! Salamat, Aksyon Roger. 48 minutes after 10 o'clock. Kaya Bots Saranap, good PM. Monitor sa niya mga taniyon. Kaya na mga ka-aksyon na budabang ang mga lugar dari sa Negros Occidental nagkakaesperiensya sa pagtupa sang ulan. Si Presidente Rodrigo Duterte subong kahambal na ho sa bahin sang Malacanang. Ara si Roque, ara si ang iban Zoom lang, no? Zoom. Ay mga pilala sila bilog sa Malacanang ho. Presensya nila mga pulo na sila kurok bilog. Balikan tara nga to sa nga patrol. Natipon nga balita ni Aksyon Jan Diaz. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Aksyon Jan sa detalye sa report please Kevin. Nag-standby lang mga action Mars sa isa ka Tiangge, ining isa ka 29 anyos nga lalaki. Ginapalapitan sang isa man ka lalaki, ginhanusan lang ka ginbuno action Mars sa Tsana. Ining natabo kagabi mismo sa area sang Purok ay Barangay Dosrad sang Bacolod. Ang biktima ang kilala kay Hansel Borillo, presidente sang Purok Lubi, Barangay Dosrad sang Bacolod. Ang natabo si diri according kay Police Captain Paul Vincent Pendon, ang Pesong Station 2, nga ara lang sa kilid sang Tiangge, ining biktima ginpalapitan na sa while maludulog mo ang istorya. Why na action malkomportasyon na kung pinabunot ang kutsilyo ang suspect nga wala pa makilalang tugtog subong inanosana man pilasat sana na angkon siring ni Morillo action na Eric action na Mar kagindala diri sa may Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital kag sa karon ang padayon nga ginabulong so de kay Pindon nga ginalantaw nila mahimo bla daan na dinom tanay utang lansihanay sa negosyo Mar ang nagapaund na mga motibo nga ginanantaw sa tumang kapulisan sa likod sini mismo nga pagpangbuno. May person of interest na pero sa inisyal na informasyon sa kapulisan na kapalagyo ini Action Mar. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Jan Diaz. Una sa patrol sa Action sa Bacolod Action Radio. Aksyon! Night Patrol! News Report! Salamat Aksyon Jan. Oy, sa to sa ringi sa pamaskwa sa ARB. Sa pamaskwa temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod. Amo ni Aksyon Radio Bacolod ya bisan gabi mga ka-aksyon nagapanagtag niya sa 500 pesos. Aber magagabog kita sa isa naman nato sa nga taga-daog. No, damo-damo sa mga nagpadala sa ila sa mga interest diri mga ka-aksyon. Sa ato sa sa pamaskwa sa ARB. Nagubisa ini sang October 1 gid tuig 2021. Lawig pa ni mga ka-aksyon kada adlaw may tatlo kita ka mga tagdaog ho, no? Bilog nga bulan ni sang Oktubre. Sa kada adlaw may tatlo kita ka mga winners. Simple lang gid ini mga ka-aksyon. Tawagan na kamo sa Aksyon Radio Bacolod. Automatic. Basta nagpadala kamo sa entry ninyo diri, nakigbahin kamo mga ka-aksyon sa
Asaning promo, simpleng-simple lang. Dabay pa nga mangin matawhay lang nga pagusan sa sunod sa Bacolod kag Negros Occidental. Sa sinigid nga mga trion samta nagadalom ang kakabihon. Ato sa nga mga ka-aksyon nga mga barangay tanods nga naga-duty. Kabalo kita mga ka-aksyon nga mayara sang mga ka-aksyon kita. Samta naga-duty sa ilang sining outpost. May araya nga dala nga monitor. Gamay nga radio monitor bala. No? Ga-monitor dari sa Aksyon Radio Bacolod. Alas 10:43, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Dari kita anay sa aton sining SAP Pamaskwa sa ARB. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa sunod sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words nga sa Bacolod Aksyon Radyo. Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Aksyon Radio! Number 1! Okay. Last 10:54. Ari na ang ato sa nga tagdaog. Baw nagapulaw-pulaw man ang ato sa nga mga ang ato sa nga ka-action gid nga winner sa saligid nga mga trion. Hello, mayong gabi. Mayang gabi man. Mayong gabi, sino palihog? Lani Noblisa. Lani Nobleza. Pilay daw taga din si Lani? Sa Silay Gimbalaon. Mga pila na si Lani? 43. Baw, Silay Gimbalaon, nagasilay da inday Lani? Naga-ulan daw sa bong sa Silay? Oo. Naga-ulan da mo ulan sa bong da? Hinay lang man. Hinay man lang, amo-amo man siguro sa sunod sa nga Bacolod. Inday Lani Nobleza, 43 anyos sa Hacienda Sibato, Barangay Gimbalaon, Silay City. Ang Hacienda Sibato, malayo-layo ni sa city proper, Inday Lani? O kung lapit Oo, lang? Layo ni sa ba? Gamo rito. Baw, gamo rito, kagid Inday Lani sa taran-taran nga palatuntunan programa sa Aksyon Radio Bacolod. Yes. Ano ganing magic word antes ko manghatag 500 pesos? Ano ganing magic word sa Aksyon Radio? Sa Bacolod Aksyon Radio. Baw kada sigba tested ang proven ka pamatigil sa Inday Lani Nobleza. Di na ko magpalawig pa Inday Lani kay lain sa buong siyempo halong-halong alerto kita. Congratulations Lani Nobleza, huraton mo lang Inday Lani ang pagpabalod na sa imo kay ipadala lang ang imo sa nga 500 peso. Congratulations. Good evening. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Number 1! Okay. Ang iban buwas naman ang dason sa dason naman nga adlaw. Lawig pa ni until pa ni October 30. October 31. 31 days po ang abulan sa Oktubre. Sige, alas 10:56 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Action at Patrol, temporary naman nga magatakop sa saring Monday nga edisyon, Lunes nga edisyon. October 4, 2021, magabalik di buwas.
Ay ibang balita nga way tamalabutan dalagko ang mga balita nasyonal kag lokal, tutok ka mga follow-up reports, development, tutok sa aksyon na Radyo Bacolod sa action reports first person, buwas kagahon with action Fred Salanga. Ato sa rin ang mga aksyon unit reporters, News Center Action and Defensor, aksyon dan Jan Diaz sa Patrol, aksyon Roger Gutib. Dari sa bahay naman sa technical control, aksyon Henry Espulgar with IT expert action Christian James Binares. Ako naman aksyon na Marlon Hervaya, sa ngalan ni aksyon Eric Magbanwa, regular anchorman, nagabilin kids ang good night, sweet dreams. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.